nga adlaw sang Pasko. Kung tama sa pagparaga sa pang-Biyernes ng edisyon sang Zona Libre. Ato labing talopang doon pila ka madragkuan nga babalita sa mga top stories of the day, madragkuan nga mga balita lokal. Ibalaw naton karon sa report ni Bombo Ansindol Sorilla ang ining sa bahin sang pahayag man sa ato sa ring executive director sang Emergency Operation Center sang Surad sa Bacolod former City Councilor M. Ang. Ini update ya makabran sa bahin sang vaccination ang vaccination naton nga ginapaligayon sa tagsa ka mamol sa mga kabataan. Jose Kunodri wala sang may nakita nga disbentaha sa pagkakasang plastic barriers sa masalakyan kag at the same time may pinaka-latest kitang update 812 na ang napakunahan nga mga pediatrics sa A3 ini mga kabataan nga ti mayara iya makabaran sang mga balatian ginapang bakurahan karon sang aton sa ring syudad sa Bacolod simultaneous vaccination bisan diin ka lang iya diri karon sa bilog sa ring pungsod Pilipinas. Sa pagduga pa sa diri nga mabalita makabaliman sa aton sa ring pagpalagad sa bahin sa balita sa Kapitolyo Provincial pod karon iya sa kay Bombo Dennis Rubica aton sa ring gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson, may sabat sa nangin pahayag sa aton sa ring presidente sa kutob para sa mga LGUs nga manubo ang turnout sa vaccination dapat nga papanaugan gid sa mas focus order sa DILG. In short ining mga LGUs nga agil-il ang ila sa ring vaccination. In short nagaigod pagid ang ila nga vaccination kamanti basi tamad man si mayor, tamad man ang mga vice mayor niya, tamad man ang iyang mga city councilors kalibot kag kampanya patag sa mapumuluyo asang kaimportansya sa bakuna nga dapat magbakuna gid kita. Kita na paguraton magabot ang tiyempo may mga ginaturutonda na tungadaan ang vaccine sa naton nga si Secretary Carlito Galvez. Hindi ko ang option nga timuon nga mandatory ang vaccination sa bilog sa ring pungsod Pilipinas. Reklamo lang reklamo kamo sa Commission on Human Rights o sa CSR ti ara gitagaan kita tsansa pero ti do damo gid Japon ang hindi magpabakuna. Dugay-dugay may inarak-arak naman ng mga mensahe nila kag pag-react nila sang kuano sang bakuna sige basta nag-react kamo well taken gid ang respeto nato nina kag ti ini yung pagilipatan i-share nyo man abi ang aton nga para tuntunan nag-react kamo nagakontra kamo diri sa amon dayon i-share nyo ang aton nga para tuntunan ang live bala na sang Bombo Radio Bacolod parang at least makuan malipay man kita. Di sa syudad sa Bacolod ano reaksyon diri sang aton nga alkalde sang syudad sa Bacolod Mayor Bing Leonadia siyempre sa chairman man sang aton nga Bacolod Interagency Task Force local diri sa baybayin sang syudad sang Bacolod so hibaloon ta sa dito makabaran ang ining pila ka mga reaksyon Manila diri sa aton sa ring pagpangalaga. Samtang duga pa sa diri nga mabalita diri sa aton sa ring palatuntunan may ara makita karon sa Zoom interview sa aton sa ring chairman sa Committee on Education sabay sa City Council Councilor Reneseto Novero. Update kita makabananti sa Councilor Novero siya majority floor leader sa City Council sa syudad sa Bacolod kay TS man sa Committee on Education sa City Council ti isa man sa mga mangin papel niya karon ang duga nga pag-apathag pag-inganyo sa aton sa ring mga kauturan nga mga teachers nga magpabakuna para may na makabanan sa proteksyon sang aton sa ring tagsa ka makalawasan. Pinaginiining may mga comorbid may mga balatian nga mga teachers naton so hindi ta napagulaton ngati ang mga rason sa kamatayon ta because ang COVID tamanti ang istorya sa likod sina kung may balatian ikaw nga ginabatsyag kag hindi ka magpabakuna
matapikan kasang virus, no? So automatic, no? Magahina ang imo sa immune system kag mapatay ikaw. Pero kung may ara kadang-kadaan sang comorbid ka, nga teacher, tapos may vaccination, may bakunahan ka na, nakabaton ka na 2 ka dosa bakuna, no? So kag matapikan ka sang virus, no? Kay delikado pre until na mo, no? So hindi mangin severe ang halit sa ibo, no? Kundi nga mangin kwan ini, no? Mangin mild na lang. Although may mga nagakalamatay, no? Nga nakabato na sang double dose, no? Sang vaccine nagkalamatay. Ting siling sang iban niya ti ginapadayan yung ginang vaccine, no? Ti ara nagakalamatay mana, no? Kay ti kompleto mali pero so ang general tubla sang army, no? Nga napatay man, no? Pero ti ang pamangkot, no? Sa almost 25 million, no? Ka mga Filipinos, ang nabakunahan ya makabara as of this time, no, sa bahin sang bilog sa nga pungsod Pilipinas, pilagi ka bilog ang nagkalamatay nga nakabaton sang double dose, no, nga may mga balatian, di tamaan ka jutay, di ang iban naluwas, no. So ti ang mga bakod resistensya ya ti may pribilehiyo mo na sa Japon kapag pagindi. Sa libat kinaklaro ko ang gusto lang iya nga magbaton sang bakuna. Kasi pa may interpretar nyo naman karon, no? Balo ka mo, may ban kitang makaturan nga magkomento, bala, wagas. Of course, naisurahan taman karon iya makabanan ang sitwasyon sa aton nga quarantine facility. Kaya isang nagligad, no? Nga adaw, payag man diri sa aton nga direktor sa isang EOC, no? Councilor M. Ang, ang mga quarantine facility nga ti way ginagamit, pwede na kunong ipang-close amat-amat. So, si Councilor Numero Chairman man siya sang quarantine facility naton sang syudad. Ako isa mga elected public officials naton nga nagatrabaho, gid ba na? Tagaan sang trabaho sa alkalde, sang komitiba, no? Nagapulaw-bugtaw, nagalumpat, bisan tungang gabi, no? Para sa kaiwan sang para sa pag-facilitate, no, sa mga Bacolod noon nga magapaulit diri sa syudad sa Bacolod, no, para mag-attender sang mga nagakinahanglan. Pareho sa mga ibanda gati obran la pungko pamahaw pamati puli mo lang sa sesyon, tagaan mo sang trabaho, mga city councilor ginatumod ko tagaan mo sang trabaho do tulok-tulokon man ang nila. Tapos ti dekorasyonan man lang nila na sang ilang mga kwan, mga kaugalingon. Maigid, no? So ti kada mo da pilian nyo mayo, no? Nga mga city councilors ay pamutang ta sa pwesto sa parabuton sa nga eleksyon. Pero ti ako gambal di tanay gusto no? Nablang ati although tuod present pa sa sesyon, pero ni isa ka tikab sang baba niya wala. Nagpakita pa sa guti ang Zoom subong online na ang Zoom ang sesyon online na via Zoom, no? Pakita mo sa yang itsura no sa video pero ni bat-in wala no sa butuhay ti do ara sa pag-adjourn sa meeting do ara sa no so ti hindi ta na gusto ang gusto taya ni mga kwan ba elected public officials mga palaban nga ti ginapakibato gid ba ano way nagid problema way nagid sa may palabot ng problema sa inyo da mapuno sa sunod sa Bacolod way gi kamo sa may gina-raise dira nga mga concern or ipasara bi nga mga resolusyon o nag-councilor pa kamo ya gani no ti dako gid pa ginusol sa iban nga mga Bacolod nun kay nga ako nang gimpamutang ni sila nga mga city councilor so way magali nagagiho way magali naga-perform sa konseho. At siyempre, no, ibalaon taman na karon makaba report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Kundi subong iya makabaran sa bahin sa ato sa ring makotoran, no? Al 5 de Nobyembre nga selebrasyon iya naton to so dira kaina sa bahin sang social hall, no, sa Negros Occidental Provincial Capital. May hara sang pasidungog, no, gagipregan sa 123rd 5 de Nobyembre. Mga department heads planning aton nga pangtagan sang award mo, no? Kay siyempre mga mayors man, no, sa kabukusan sa ring probinsya sa Negros Occidental. No, ang pag-istorya naton iya makabalan naman sa aton sa ring palatuntunan ang ining nasambit iya nga mga helikotonta
no, sa bahin sang aton nga selebrasyon sang al 5 de Nobyembre. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi. Ipatan nato sa ring mga headlines, no, pagbalik naton, no, dire kita magatutok sa bahin sang pila ka ma-promo mechanics sa aton sa ring 1-2 panel part 20 sa Star FM kag Bombo Radio, no. So tutukan naton ni mga kabang kay syempre makatuan ta ang report ni Bombo Ansidol Surilla ikan sa bahin sang Bacolod City Hall, no. Pinagdalag ko mabalita ining mga barriers kag syempre update sa pediatric vaccination sang syudad. Magabalik kita pagkatapos giramang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative o kon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang
sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Iligal nga pagpatukod. Color. Paradyo Bombo. Balik na din sa aton sa ring pagpangalaga sa Pamorado Bacolod Philippine Standard Time 29 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi. Sa gadi sa amin check na ito unang report ni Bombo Ansidol Sorilla. Standby na sa aton sa ring mga tagpo sa Copa sa aton nga promo ang 1-2 panalo part 90 o kon part 20 promo. Sa FM kag Bombo Radio, no? So sa aton sa ring mga at the same time sa matag permitita. Talagpo nang mapapremyo nga panghatag na to, no? Ibantay ka mo karon, no? Tob-tob sa alas 9. Kaya pagkalawagon kita makabanan nga isa sa mga tagdaog pagid sa aton sa ring promo. Gabuton ta taglawagon. Okay, sige. Unang tanay this time report ni Bombo Ansidol Sorilla ang reaksyon, no? Sa aton nga Emergency Operation Center. Si Director sa Sudad sa Bacolod Ang ini may kang tanan sa bahin sang siring nasambit iya nga pahayag sa siring mga barriers. Hindi maduduman naton ang alkalde sa Sudad sa Bacolod na pagwa sa executive order, no, sa siring mga barriers sa aton siring mga salakyan sa pagkamatuod ti duay gani ni nakabulig, no? So bulig sa nga hindi kita malatnan sa COVID kundi nakabulig pag gani nga malatnan ta COVID kaya ang virus dira pag nagatapik sa plastic siling ta gani mahilang kon gina alipihan man regular sa mga drivers naton ti kon wala abi, no, ti anong gwa naton ti mo na bla, no? So baron ta kag syempre pinaka-latest nga update man sa bahin sang aton pediatric vaccination, no, sa syudad sa Bacolod. Check naton si Bombo Ansidol Sorilla sa piyak nga linya. Bomboan, may gabi please come Bombo Pons, una, pahayag sa Emergency Operation Center o kung sang EOC nga wala sila sang may nakita nga problema sa pag-remove sang mga barriers abi sang salakya sa mga barriers sa mga di pasahero nga mga salakyan o kung mga PUJs, no? Ay sunod gani sa kay Executive Director sa Emergency Operation Center Ang wala man sang pagtuon bukons nga makabulig ya bala sa pagtapna sang virus kung butangan mo sang barrier, no? Pero hambal niya ang pagsuksok sang face mask kag sang face shield 95% nga hindi ka malatnan sang virus if ever kung magsakay ka sa di pampasahero nga salakyan. So that is why ang banyang EOC in support sining executive order nga damlag lang, no, kung kagabi November 4 ginapermahan kag ginpagwa, no, sang ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia Bombo Pons nga kung sa diin base sining executive order nagahampal nga pwede nakakason, no, sang mga drivers ang ining mga barriers nga ining mga plastic nga ni nga naga tabon iya Bombo Pons kay
ano man, because una naman nga nagmando ang Department of Transportation na hanungod sini Bombo Pons, no? So why naman sang problema dira kay amo na gani, amo nang pinaka isa sa mga rason sa kun nga kay ti mayara iya sang sang announcement iya Bombo Pons ang national ang Department of Transportation, no? Kaya again base diri sa Executive Order number 52 series of 2021, an order revoking the requirement of the use of non-permeable or plastic acetate barriers for all public transportation in the city of Bacolod. So again, isa sa mga whereases diri sang alkalde on October 30, 2021, Attorney Mark Steven C. Pastor, Department of Transportation Assistant Secretary for Road Transport and Infrastructure, announced that they had approved the removal of plastic barriers and public utility vehicles effective November 4, 2021. So, kay diri kani ginhambal man sang DOTR, just like ang hambal ni Anay Councilor M ang reason that there are no medical findings that plastic barriers can effectively prevent the spread of COVID-19. Rather, the virus could even stick to them. Kaya di ba plastic Bombo Pons, di ba? Kung hindi na siya ma-disinfect, dira pa na tuod dira amo nang ginambal, dira pa mapilit iya ang virus. No, that is why sa Section 1 gin-revoke ang requirement para sa use ng non-permeable or acetate or plastic barriers in all public transportation nga ginpermahan sang alkalde. So, in support diri Bombo Pons ang EOC, kay way mas sa nakita nga problema, ang ginaapilar lang nila padayon ang vaccination. Kung why ka pa vaccine, mapavaksin ka, sigurado protektado ka. Kag isa, kung magsakay ka sa PUJs, ma-face mask ka, kag may face shield ka, sigurado man na Bombo Pons nga somehow maproteksyonan ka, no? Amo na siya dira ang panindugan dira sang Emergency Operation Center. Kay as of this time, Bombo Pons, no, sa aton yung mga kauturan, kay sa aton yung mga kabombo, actually, di ba sa pinaka-last naton tong interview sa kay EOC, Executive Director M. Ang, di ba hambal niya to, 16% na lang ma-achieve na to ng herd immunity. Actually, hambal niya nabuhina naman ni gani because ongoing ang vaccination. Kagisa, ang pediatric A3, Bombo Pons, no, sige-sige, ang vaccination, no? Pediatric A3 magluwas pa ni Bombo Pons sa mga pediatric bala ni mga kabataan nga wala ya comorbidities kayo maghambal ka nga pediatric A3 iring mga kabataan nga ni mayara ni sila Bombo Pons sang mga comorbidity, meaning may ginabatsyag ni sila sa lawas. That is why dapat silang unahon. So sa pediatric A3 nga vaccination sa October 29, 266, sang November 3, 308, sang November 4, 238, and a total of 812 Bombo Pons ining mga nabakunahan na nga mga kabataan. So, dira, no, Bombo Pons, sige-sige na ang vaccination, no, sang siniyang mga kabataan, no, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabukbo. So actually may available gid Bombo Pons nga bakuna, no? Ang diri sa aton sa syudad sa Bacolod, ang confirmation diri ni Anay Councilor M ang Bombo Pons nga may ara pa gid sang vaccine nya Pfizer ning ginagamit sa mga kabataan mo. So that is why nga pa-encourage at the same time sa aton iya nga mga pumuluyo nga ti dapat ya magpabakuna gid Bombo Pons, no? Sa dugang bala Bombo Pons nga pagpahayag pamatiyan naton sa Executive Director sang Emergency Operations Center M. Ang. So, ang pediatric vaccination inang wala comorbidity. Ang A3 amo nang may comorbidity. Okay. So, nag-stop na kita. Bali ma-resume kita next week naman siguro, pero gina-discuss pa na naman sa Riverside. At the same time, kaulat kami sang clearance from the OH kung pwede man lang ibutang na lang para ang atong vaccination teams makoncentrate na lang sa mga mega vaccination centers. Since nag-vaccinate naman kita sa mga 12 to 17 nga wala comorbidities sa duwa ka vaccination center, galisin siya kami sa DOH
kung pwede nga ang aton E3, i-intra na lang dara. Since may mga doktor man ta sa aton vaccination side. Oo. Consider, bastante man niya ang Pfizer, no? Nga gina-vaccine. Yes. Oo. Wala problema. We have enough. Oo, ay kita problema. And bira na nag-abot nga counselor, ina ba lang Sputnik 5 or Sputnik V? Yes. We have 10,000 doses ang Gamaleya Sputnik vaccine. Oo. So tapos, atong hambal mo sa akin last time nga 16% na lang ma-attain na ang herd immunity. Medyo nabuin-buin na to. Yeah, nabuin-buin na siya kay kahapon damo na ang aton yung mga nagapa-vaccinate, no? Kag sa ang aton yung mga mobile vaccination clinics and yung mga vaccine naton at nagtaas pa ng ilang yield. So, nabuin-buin na siya. Hopefully, tagin na siya, malabot tagin. Okay, sige. Counselor, mga ilang ko siyang data. Okay, Bumbuan? Bombo Pons, nabatian natin si Counselor M. Ang. Ang vaccination, ang pediatric, gidya nga vaccination, 800 peso ang sa A3. Ang pediatric, yati nabala natin sa November 3, mga sobrama ni sila sa Asian Bombo Pons. So, lilibo na nga mga kabataan yung ginabakunahan. And then, ang campaign nila, ang inoculation, Bombo Pons sa mga eskwelahan, like kay na November 5, ginaano nila ang may schedule sila sa San Agustin Bacolod, no, St. John's Institute, sa 600 man sa San Agustin, may 600 man sa LCC, La Consolacion College Bacolod, sa Trinity Christian School. So meaning, nagaano ni sila Bombo Ponce, ang EOC, nagapadala forms diba sa mga eskwelahan gidya, and then kung ginapa-fill out, napa-fill upan sa mga ginikanan, no? Uh-huh. Ang birthday-based centers naman, ang public schools, sa idalom sa Department of Education, master list man Bombo Pons, no, para sa barangay vaccination centers nga malapit sa ila, no. So buwas Saturday, ang COVAC teams will also hold sa sining meeting with the sangguniang kabataan leaders to fast track sang master listing sa mga minors, no, sa mga kabarangayan, no. So amo ni siya Bombo Pons. So meaning ongoing gid na siya, no. Actually ganit kita mo na may mga vaccinators sa mga adult naman yati sa vaccination centers may ara to gani sang tinalikdan bala Bombo Pons, no, nga November 10 naga-Halloween costume. Never na nagano sila, nagapangita man pala sila pamaaging somehow luwas sa vaccination nga makahatag man sang kalingawan, no, Bombo Pons sa mga nagapabakuna man para do hindi man mataman kay balo ka iba niya Bombo Pons, may ara man nga kung bakuna nagapalang lapsi man mo pwede siya kay syempre time bala, that's normal. Tapos bakuna siya. Pero may ara, especially Bombo Pons sa mga kabataan, no, kay very young pa sila. So that is why nga kinanglan gid nila yung moral support, especially man sa mga ginikanan. So far Bombo Pons amo ning pinaka-latest update. And by the way, di ba sa Iloilo, Bombo Pons, gindugang di kay na sang anay konsil sa Bacolod nga ay di ba na Bombo Pons ang Iloilo si Mayor Jerry Treñas nagapush na to kakaso ng face shield to kasi Mayor Treñas ano ni siya Bombo Pons mo, no, bali si Davao ganito wala na to. Pero diya sa apon sa Bacolod ang hambal dira sang EOC Executive Director ang face shield ni Be may ara kita ordinansa. So unless and until nga ano ni nga di pagtawag inang ordinance amo na pwede kita kakas, but as of this time padayon niya ang paggamit sang face shield kay nationwide man niya, and at the same time may ordinansa kita diya sa aton sa syudad sa Bacolod. Ang klaro lang ginaya subong Bombo Pons sa kakas ang barrier, no, sa mga di pampubliko yang mga salakyan. So amo nang klaro subok. Sige. How's that Bombo Pons? Sige. Anyway, bagay ti ko ginalantaw tagid man na iya bumbuan nga nagbuli gani palala sa para malatna kita sang virus nga nagbutang-butang pagtas na naman. Oo man. So amo na apply sa na lang ang tao pa sa iro tuod nga mag face shield, mag face mask guro mas okay pa. Okay, imo ka gunon protektahan mo. So Bombo Pons mo na subong ti kabalo ka ina ganito nagingagaw mo to pangkakas mo ng mga drivers ti mera na executive order mo so excited na sila
kakas ng ilang mga barriers, no? So, Bombo Pons, sa maning update, report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang Zona Libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 41 minutos na nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Tawan nyo bla ang mga itsura sa mga barriers sa masalakyan ng pangkuaan aton bla. No? Hindi magkalaamo ang mga itsura, sitwasyon niya. Ipakita bla Bombo Kim. Kwan ng pertikhig ko. No? Ang mga plastic barriers. Magay, no? Ano grabe mabulig sini? Kay ti kung ipatumata ng hugot ng mga protocols sa masalakyan, papubliko masalakyan, mas makabenepisyo paguro ini kumparar mo sa sining mga barriers. Di ang iba niya doon nagsunod-sunod naman ng sa mga POJs, no? Nga magbutang sang mga barriers. O tiway ganit hindi butang sila barrier ti ara man lang sa babaw, no? Sa mag-inikit-ikit. Kagway man gani ni gin-observe gani ang 50%, no? Butang barrier pero nagaginutok man Japon mga pasahero. Kita mo may barrier na. Pero nagaginutok man Japon sa puno man Japon sa pasahero do kasubong nga hindi 50% ta. Ito subong ipa 70 kanan yung lang mga sakyan, mga jeep, no? Ang mga jeep why ginaya siling nga ti nagasunod 50% ti sa kapigaduhon subong ma 50% ka pa ibaw sa pagpasakay ti ano mga kayang tao masakay, no? Ti wala ka sang mahimo kundi pasakyon mo so ano mabing imo nga income siya kundi pagpasakyon provided nga ti naga-face shield siya, naga-face mask. So sa face shield ka sa face mask speaking sini ti daw agi man ang to ang mga pangsita. Why man sang consistency, no? Hindi man kita consistent, no, sa pagpangsita, no, nga magamit kita face shield. Tay rason naman sa mga drivers ti babala na mo sa sakay anong income mo namon? O to may iban nga nagasunod nga ti amugid man ni 50% bagid tuod ti tag 1 meter distance, no, kada pasahero. Pero may iban niya nga ti wala gidya. Hindi ta na sila yung mabasol kay because sa sining halit sang virus, no? Kay ti magutman man sila. Pero ang ako lang ti siling ko gani every time nga may mga tupiko kita mao daw makasulumod man tuod, no? Ang siling ka COVID lang nga COVID. Ti sunod data minimum health protocols. Kurang kita. So sa speaking sa mabiyahe sa masalakyan ti man na pwede no? Nga makalabot tas punto nga ti wala ma-vaccine card ni pagpasakyon, no? Sa tanan ng mga public transportation ti kuan naman na human rights violation naman na, no? Ang dara ang matabo. So ini lang mangin kuan lang kita fair sa tanan. So ti kun hindi pagpiliton. Kung magpa-vaccine ti okay. Pero kung hindi ka mo magpabakuna, ti na mo nagay da buhi pa sa mga istorya, no? Nga kung maka-comment kami ng mga wagas daw kamo na nga insakto, i-post na lang kamuda, pimuyong lang kamuda, kaya wala man kamo ginapilit. No? So klaro, managdala sa aton, nga ti, kung may magpabakuna, no, ang may gana lang, no? Hindi nga, ti piliton tayo kamo kung ano, mamisinterpretar nyo pa, no? Naku lang, ay vlog, ati ilinaway kita di on air. Kaya kami sa media, ti kami nagabulig, kami kampanya, no? So amon man niya, right? Nga magbulig kay may kampanya in order nga malabot naton herd immunity kay tanan kita makapangin pulos man. Di ba? Sakto man, may punto man. Sino lang ang wala na natakaan subong, no? Sang sitwasyon diri karon sa bilog nga pungsod Pilipinas. Sa aton within sa lokal, no? Bacolod City and province of Negros Occidental. Ti negosyo tadi hindi builo sang hindi makabutsog dayon. Kay because man, no? Sang sining mga nagakalanabo karon, no, diri sa aton sa may bahin sang sining ati ari pa kita sa ginatawag na pandemya. 45 minutos sa rekaligat sa takna ng alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. We have Councilor Reniceto Novero ang aton majority floor leader
no, sa City Council kag chairman sang Committee on Education. Mag-istorya kita, no, sa mga pinaka-latest nga update sa mga teachers din naton, no, nga ti subong pila na kag pila na lang ang wala mabakunahan kag ti still gina-work out pa bala naton ini para nga makabaton na sila sang bakuna. So, Councilor, may gabi sa imo, live sa Bombo Radio Bacolod, no? Sa Facebook page sa Bombo Radio Bacolod, sa on air, 630 kHz. Good evening, Councilor. Si Bombo Pons ini. Bombo Pons, may gabi sa Bilog Management and staff sang Bombo Radio. May gabi sa inyo tanan-tanan nga mga pinalangga natong napagpalapit. Yes, Councilor, salamat gid, no, sa saning tinion no, ginatag diri sa istasyon sa Bombo Radio, no. So, Councilor, gusto ta lang ka-update kita, no, as chairman sa Committee on Education sa mga information sa naabot na sa imo so far sa mga teachers naton nga kuha to encourage man naton ni sila nga makabaton sang bakuna, Councilor. Yes, amon information was that nga may mga 1,109 pa nga mga teachers ang wala na bakunahan. So ini nga informasyon nakalabot kay Mayor Bing. Gilayon si Mayor Bing nagtawag sa amon ni Dr. Nan nga kung mahimo malapot namon ini mga manunudlo. And immediately bisitahan ko si Division Superintendent Ma'am Gladys Sales kag nag-istorya sa iya na naman sila nga concern. Kag gilayon man naghiwat kami sang virtual conference with our teachers. Nagdigad lang first day ang last week. Kag ang resulta sa to nga we were able to communicate with our teachers and inform them sang kakinanglanong ang pagbakuna kag ang risgo kung hindi ikaw mabakunahan. We entertained their questions, ang ilang mga concerns, ang mga issues na nag-bother sa ila, mga medical problems, mga religious considerations. And somehow, nasabat man namon ang ilang mga pamangkot. Sa ako niya nga pananaw, Bombo Pons, sa Tomati, yes, daw naklorawhan ang aton mga manunudlo and hopefully agreeable sila sa pagpabakuna na because we made an emphasis on the fact na ang aton subong trending kag ang aton direction nagabalik kag luyag tagid magbalik na normal. Which therefore includes classroom face-to-face instruction. Pero, para nga may ara kita classroom face-to-face instruction, isa sa mga fundamental nga requirements dira nga ang manunudlo kinahanglan bakunado. Kag of course ang mga estudyante nga masulod mangin bakunado man. That is the reason why nga subong ang aton mga gobyerno nagapahanugot ang pagbakuna sa mga minor de edad from 12 years to 17. Kay amat-amat na ni kung pahimo lang palabot naton ang tanan ng mga pumuluyo sa Bacolod agod nga may ara kita sense of security. Ang aton mismo panguna-una hindi ma-bother samtang nagahibo sa aton mga daily task na mga hilikoton. Kay kabalo ka kung ang mga manunudlo, for example, tudlo na face-to-face method kag wala sila bakuna. Ang risiko sini is, first of all, gina-expose nila ang ila kagalingon sa seryosong risgo. Kay kung ang tawo ma-infect sang COVID-19 virus, kag wala bakuna, ang ginakulbaan nga magpauli na sa seryoso kung fatal nga konsekwensya. But we were made to understand kag by evidence presented to us sa mga na-infect na sang COVID-19 virus pero nabakunahan nga wala nagapauli sa seryosong
sitwasyon o kung fatal na sitwasyon basta nabakunahan. Mm. Because ang lawas ang taong nabakunahan, may ara na siyang army o warriors nga mabato sa virus nga magsulod sa lawas. Kag mo ini makig-away kag makapangapin sa aton nga lawas. Pero kung wala na sa bakuna, then wala sang built-in nga protection ang lawas ng tao. So that mahapos sa virus, mag-invade sang bilog nga sistema ng tao, labi na gid ang ilang ang aton respiratory organs, systems ng aton heart, kag that could cause a fatal consequence sa katao nga ma-infect ng COVID-19 virus. Kag ang bakuna is a very big help na sa tao kapag prevent sining serious o kapatal nga konsekwensya ng infection ng COVID-19 virus. Dugang sina karon kung ang manunodlo ma-infect, mapauli sa iya balay, ang iya mismo pinalangga ang mga miyembro sa panimalay, maumid. Amo man na sa kabataan. Kung ma-infect sila, kag wala man bakuna, pagpauli sa ilang mga panimalay, ang logical nga risgo would be nga ang ilang man pinalangga nga miyembro sa panimalay, maumid man sa infection. We don't want that to happen. That's why very, very strong ang aton emphasis kag ang aton encouragement sa aton tumuluyo nga kung mahimo pagpabakuna na kita tanan kay man libre pa ni nga daan ang bakuna, and ang aton mga personnel gani for vaccination willing na naga-volunteer. Ginaga-atubang sang risko mga tawo agud lang nga malabot naton ang aton mga tumuluyo ang aton nga bakuna nga bakal taman mismo from our local funds. And this, amo na gina-emphasize ni Mayor Bing kag ni Vice Mayor Elcid kag namon tanan sa Emergency Operations Center because this is our protection against COVID-19. Okay, no? So, sa nabilin nga ini councilor, ginantaw tang positive ta Japon nga o kung hindi taman sila maubos kay tiway nagapamilit niya sa hindi, no? At least maganyat bala na to o ma-convince na ton ba sila, no? Subong, Bombo Pons, gin-explicar ko sa ilang sa subong, hindi mandatory ang bakuna, di ba? In other words, wala pa ginapilit. Okay. Pero siling ko, hindi malayo nga maabot ang tinion nga base ang aton mismo Kongreso kag ang aton Presidente makalingling sa constitutional provision na nungod sa general welfare laws nga nagahatag mando kag otoridad sa estado o kung sa gobyerno nga maghimo sa mga tikang nga makaproteher sa kabuhi kag ikaayong lawas ng mga Pilipino. Base isa sa mga hagna nga magsulod ni sa panguna-una nila amo ang paghimo sang bakuna nga mandatory. If not mandatory for all citizens, it could be made mandatory sa tanan nga mga ahensya sa gobyerno, sensitibo pareho sang DepEd, pareho sang Department of Health. So kung matabo ni nga himuon mandatory, then kung ikaw wala pa nabakunahan, isa na nimo ka problema because kung hindi ka magpabakuna, that would be a violation of the law. Sa subong, wala pa ta kasuguan na, ay luya ko lang klaro na. But if that law comes in, then you will be faced with a very serious problem with the law. Kaya kung and at the same time, sa imo profession. Kaya kung hindi ka magpabakuna, kag-requirement na sang kasuguan, basi madulaan ka sang imo trabaho. Diba? But for now, that is not yet the reality. That ginhambal ko lang na sa aton mga manunodlo as some sort of preemptive warning. Possibly matabo ina. Pero after that, in fact, several days after that, matiyan natin nga ni si Presidente Duterte talking about the possibility of making vaccination as a mandatory thing. Diba? Correct. Kuana na, no? Do kumbaga basta nga daw ginapalutaw-lutaw na nila. So
basi matabo na gid nga may kasuguan nga may mandatory ina. Hindi na sa malayo. Hindi na sa malayo. Now, if somebody questions that law, then he has to go to the Supreme Court and question the constitutionality of that particular law. But kung imo tanawon, kag pamangkuton ang iban nga mga miyembro naton sa sosyedad, kay ina in fact para bahin ini sa among discussion dito sa government center bisan holiday ato kami to po ni Mayor Bing kung isang bisita man ni Vice Mayor Lenny Robredo kag ni Senador Kiko Pangilinan. And we naka-team po kami nga magdiskusyon na nungod sining posibilidad nga imoon mandatory ang bakuna. May iban to yang ang ila pananawon pabor nga imoon mandatory ang bakuna. May iban man nagasiling may ara sa constitutional dubiosity posible hindi sa kung posible mangin labag sa constitution ang aton human rights. Pero may iban mang naghahambal nga, well, ang tinutuyo sining mandatory vaccination, maproteksyonan ng aton kabuhi, kagi kaayong lawas. Ano malain da? So in other words, there are two sides of the coin. There are two antithetic opinions. Ang isa naghahambal nga, posible kag dapat lang nga imoon mandatory. Ang isa naghahambal nga, hindi dapat mandatory. Hindi dapat ipilito ng tao. Kaya ialaman na diretsyo. So, punto ko is this. Kung posibilidad ang hambalan, posible nga maimo kag mapapasar ina sa Kongreso kag maaprobahan sa Presidente. Now, kung may mamangkot kag mag-question sa constitutionality sinang law, then kadto sila sa Supreme Court. And then let the Supreme Court decide the issue. But kinanglan patabala sila ang kasuguan, total, kay balo man ta nga ang tanan nga tinutuyo sining bakuna kayo man natong tanan-tanan. Kag even from the practical point of view, Bombo Pons, yes. kung imo tanawon bala, sino bala sa aton diri ang nabakunahan? Kay linibo naman ang nabakunahan and I believe nga ikaw mismo nabakunahan naman. Correct. Correct, di ba? Okay. Sa inyo da sa Bombo Radio base nabakunahan naman kamutanan. Do tanan na kami, no? Majority na kami diri, second dose na tanan. Yes. So sa aton diri nakilalaan nga ng mga nabakunahan, pamangkot lang, sino sa aton diri ang nabakunahan nga nahalitan sa bakuna abi? Wala, di ba? Yes, so. Pero sino sa mga wala nabakunahan nga nagkalamatay na? Bangod kay wala sila Vaccine. pag-away sa sulod ng ilalawas sa damo na? COVID-19. Damo. So in other words, kung risgo ang hambalans, sa diin ang mas risgado ang may bakuna o kung ang wala bakuna. So, from the practical logicity, imo tanawon, nga dapat ang tao mag-decider pabor sa bakuna. Kay kaayuhan kag protection naton initanan, hindi lang nimo as individual, kundi you become a contributor to the protection of the whole community. Okay. Oo, so tiyan mo na, maglabuot pa kita sa punto man, no? Nga ti lina-inay, ano? So anyway, Counselor, may makatis na hatag mo na nga mga insights, no? Sa posibleng mandatory ang matabo sa vaccination, ano? So, kasal katulo ko, kadali, no? Kay, based sa aton sa ring active case of 1,734 cases, ikaw as chairman sa committee on sa quarantine facility naton, so there's a possibility nga ang pila ka mga quarantine centers naton nga tiway nang gidya ginasudlan ya gani pwede na naton ina mapang-close sa Counselor? Well, magsilingan ni kita nga close, meaning to say wala nang naton ginagamit. Pero yes. it does not mean to say nga hindi man pwede sa magamit sa ulihi kung kinanglanon. Although ang aton pagpangabudlay kag pagpangamuyo atani hindi na magmuad ang mga positibo sang COVID-19. Kag kung pwede lang ani sa kaluoy sang mahal nga langit mag-zero balance na gid kita sa COVID-19 positivity. So that ang tanan naton nga mga quarantine facilities magamit naman naton for other meaningful and productive purposes. Pero mientras tanto nga may ara kita mga positibo nga mga pasyente sa COVID-19, ang aton mga
quarantine and isolation facilities nga ginhanda naton, kag ginprepara naton, gingastuhan naton, mando ni Mayor Bing nga i-aman, kag gin coordinate naton sa DepEd, kag nagihimo man kita sa coordination kag agreement sa mga ibang nga mga private entities like sa ilan ni Mr. Ramon Lacson Jr., ang ila corporation nga nagpagamit ng South Hill. So ini tanan nga mga facilities ready man gihapon nga gamiton. So kung magsiling kita din suliton ko lang i-close na nga facility, but silingon gina-reserve ta lang na wala ta lang ginagamit. Because ang aton mga active nga isolation facilities subong mga 11. But last year, pag sugod gid sa pandemic, pag-order ni Mayor Bing pag-aman gilayon sa aton quarantine facilities, kag isolation facilities, nakalabot kita mga 19 to 20 ka mga quarantine facilities nga ginhanda para sa aton pumuluyo sa Bacolod. With our cases, no, like last time ano lang kita 19 cases, no, naga 40, naga 50, no, so ari na kita sa 2 digits. So sa imo biguro nga paglantaw sa ni councilor, dapat siya nagkakuha ng gima, no. So ang this is the result of vaccination program man nga implement man naton diri sa Bacolod ang pagnubo na sa mga kaso naton so far. Yeah, contribution initanan-tanan sang aton programa for vaccination. Sang aton repetitive information and warning regarding health protocols. Paggamit sang maskara, paggamit sang face shield, sang paghugas ang mga kamot, hygienic habits, ang aton social distancing, ang cooperation sa aton mga tawo. So initanan-tanan contributory sa paglubo sa kaso sa positive isang infection sa COVID-19 sa Bacolod. But hindi ni rason nga mag-lax kita, nga maghalog kita sa aton pagginawi, sa aton paghalong. Kay traidor ning aton kaaway, hindi nga daan ni makitaan. Di man ta kabalo kung paano ni siya mag-attack sa iya biktima. So ang aton naging sinimo, padayon ang aton paghalong, pag-amli, pag-observe sang gina-required ng mga health protocols because these are all for our good. Correct, no? So, ay man sa may madula sa aton. Anyway, may mga nagakapatay kada umugid ng argument diri councilor. Napatay man to siya kay fully vaccinated naman, no? Ano abing basis kay sana o kun ang major nga basihan nga makapaayo ang COVID, councilor? Any comment? Wala ko na gina-deny, Bombo Pons, nga may mga fully vaccinated individuals nga nagkalamatay man nga nadapuan sa COVID-19. Pero kung imo tanawon amon nga pagpulo pamangkot bala, first of all, ang ratio sa mga nagkalamatay nga wala na bakunahan, ikumparar mo sa nagkalamatay nga nabakunahan na, tuman kalayo, lubo ya katama ang nagkalamatay nga mga fully vaccinated. Pero kataas katama sang numero sang nagkalamatay nga wala na bakunahan. Ikaduha, ang cause of death ng ibang nga nabakunahan, makitaan mo nga may mga factors nga posibleng maamo ni ang luyag nga partner sang COVID-19 sa ila pag-atake sa tawo. Ano nga mga factors ni? First, ang old age. Tigulang na gid, no? Kung tigulang na gid by nature, weak na gid man na ang iyas organic system. Hina naman ang iyas sini nga mga ginatawag naton immune system, no? And then ang another factor ang ginatawag naton nga comorbidities. May ara na existing nga daan nga mga masakit nga seryoso sulod siyang ilalawas. So, kung bisan nabakunahan na, kag masudlan sini, sagi hapon bangod sang masakit nga ara na sa sulod sang ilalawas, hindi na kasarang ang ila mismo lawas nga
bato ka makapalawig pa sang ilang pagpraktig bato. Pero kung imo tanawon, kung wala ni sila nabakunahan, death could have been hastened. In other words, posible nangin madasig pagid ang paglabot sa ilas ng kamatayon kung wala sila nabakunahan. Kumpara mo sa nabakunahan sila kag nasudlan sang virus, nakabato pang ilang alawas for some time, kay bangod may ara nga additional element of combatant sa iyang alawas nga makabato sa COVID-19. Pero kung wala na bakunahan, ining mga tigulang na, kag ining may mga seryoso na nga mga problema sang ilang ikayong lawas sa sulod sa mismo sang ilang lawas, hindi nakabato sa COVID-19, mapadasig ang ila kamatayon. So, amo na ang mga factors. I am not saying ang tao nga nabakunahan hindi ma-infect. First of all, posible ma-infect, pero ang general effect siyang bakuna is hindi sa mahulog sa seryoso o kung fatal na sitwasyon o kung konsekwensya. Wala man ko nagasiling hindi mapatay ang tao kung nabakunahan na. Kung tuga abis ang COVID-19. Kaya may mga factors tira mismo sa sulod sa iya lawas nga posible makakontribute kidya sang iya kamatayon wala sa payan sang bakuna. So amo na sa ang mga some kind of a medical scientific explanation of these circumstances. Sige, anyway, kanami patani, no? Sa madisusun, but I'm running out of my time, Counselor. Last day na lang, imo nga mensahe sa mga bakulod nun, Counselor. Well, ginasulit ko lang ang ginapangabay permi ni Mayor Bing, ni Vice Mayor Elcid, sang Emergency Operations Center, kag sang aton gobyerno lokal, kag mismo ang ayo mismo ni Presidente Digong Duterte. Kag kag bilang ako chairman sang quarantine centers kag vaccination centers. Bilang isa ka pumuluyo sa Bacolod nga may pagtamod sa aton mga ginikanan kag kabataan, sa aton ikayong lawas, sa aton buwas damlag sa sining syudad. Please consider yourself to be vaccinated. Palihog lang ang aton bakuna, libre. May ara kita available nga mga bakuna. May ara kita available nga mga manog bakuna. May mga nami available kag comfortable, convenient nga sentro, lugar para bakunahan kamo. So, tanan ginpahito sa atong gobyerno lokal sa ikalam sa pagdumala ni Mayor Ping para tanan sa kaayuhan ninyo kag natin. So, please let's be a contributor to the safety of our city and our nation, rather than be a victim and a contributor to the disease and demise of some people. Let's be responsible, please. I hope we will understand that this is our duty, not only to ourselves, but to our family, to our nation, and I believe to our God. Sige. Anyway, Counselor, thank you again sa saring nga time kag may gabi sa imo. Ngayong gabi gid, Bombo Pons, luyag lang ko magambal nga kagwapo gid sa imo nga itsura. Ang ngayan kagid. Ang ngayan kagid sa Amerikano daw, abogado, do senador ka man. Grabe, no? Congratulations. Sige, thank you again, Counselor. Thank you also, thank you. Gwapo ka lang sang gamay sa ako na. My prayer again is that may God continue to protect us against COVID-19. Sige, stay safe. Sige, salamat, good, salamat. Okay, sige. Councilor rin sa ito numero, ang majority floor leader sa City Council, kay Chairman sa vaccination centers, kay quarantine centers sa Ciudad sa Bacolod, at Committee on Education sa City Council. May kuhan magali si Councilor, no? May araman sa gali Bombo Kim sang pasabog, no? Sa last part, di ba kay okay man yung manta, no? Anyway, mo ni siya, no? Ka-presentable ang aton nga kuha na, nga kagalingon basta sa Facebook, no? Kag sa TV, nakita mo. Sa mga kabanete, dapat maayo man, no? Kag siyempre sa mga listeners naton,
nami man malantawon kon amo ni ang mga kuan na to, no, mga ginapang soksok ta ka-Amerikana. 12 minutos sa kaligan sa takna alas 8 dire sa ato sa ring pagparagad ti amon to sa, no, medyo malawig-lawig ato pero I hope nga sa padayon na naton nga pagparigayon sang sa ring nasabit iya makabanan, no, nga mga programa like sa vaccination wala gyud sa may madula sa aton. Hindi sila nga ako lang yung gambal, no, nga ang bakuna maayo gid, no. So although hindi magin 100% but ti man abla kinantaw ta ang sitwasyon sa aton nga kayong lawas na, no, nga ti gusto ta pa magtinerya, no, sa malawig sa kalibutan, enjoy pa ta sa pagkatigado sa aton pero kining nanon ta man Japon mag-enjoy, no, nabla nga in the end kung asta ka na lang gida, no, kaya ang linya mo nagalakat mo kag pinakapunta is period, no, makasiling man tabla nga ti bisan amo na ning pagtiner ko sa kalibutan pero nangin malipayon man ako, nangin satisfied man ako, hindi nga ti sa wala sa kanamo-namo because ang sang virus, no, matigpas ka ba dayon, mautas daw ng imo sa nga kabuhi. Si Ma'am Gina Livingstone, sila correct sa Council of Bombo Pons, protected gid ang may bakuna kag proof gid ang bro ko nga wala na vaccine gid ni COVID. Kita nyo? Naya living testimony na, ha? Gusto to umanto siya tani magpa-vaccine pero taas gid BP ya tini pwede, no? May doctor certificate para sa vaccine galing tiga taas gid, no? So diabetic man siya, no? Iya sa ning utod ni Ma'am Gina pero wala gid sa kuno nakasalbar. Di mo na, that's life, no? White sa may nimo. Sige ko gani, tanan kita may mga kuan naman mo, may mga tagna naman kita so far. Meaning to say, hasta lang tada, no? Sa amuna sininga mga linyada. Sige, no? So 15 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 de sa ato sa ringa para tuntunan, matagtanay. Panatong nato standby, Bombo Dennis Rubica ka Bombo Grace Nobaton. Report siya naton sa aton sa ringa pagparagad, no? So hibalon ta, no, sa aton sa ringa panambalik. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan.
Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Bacolod. Basta Radio Bombo. Pabalik tayo sa aton sa ring pagpalagad sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi. Kapag po ng ragap mati diri sa aton sa ring para tuntunan sa Zona Libre o sa ilagad Bombo, Pons, Espino. Isang katata report ni Bombo Dines Rubica. Dumduman nyo to ang pahayag ni President Rodrigo Duterte nga address to ba sa mga LGUs. At siyempre, I think daw sa DILG pag ito nag-address ang mga kabanan, no? Nga sa kutob sa mga LGUs nga may ara, no, sang manubo nga turnout sang vaccination ang pagasanksyonan. Di kung mag-amo sina, no, isa-isahon tadi o sa probinsya sa Negros Occidental, Bacolod City, ti grabe. O pinakalit parte na kataas siya ang number of vaccinated Bacolod nun, no, dari sa may syudad sa Bacolod. Ti kung alang taon naton, no, ang syudad ya sa Bacolod pila na ni subong ang ilang number of vaccinees, no, nga na-attain naton iya makabanan o perte na kadamo. So may ara kita, no, sang paabuton, no, sa dito nga dapat makakuha nato ang target naton, no, sa 220 or 240,000, no. So total of Bacolod nones vaccinated as of October 29, 2021, no. So 175,014, no, fully vaccinated na. Pero ang nabakunahan naton iya, no, ara na naglabot sa 223,442, no. Ti konsumahon naton ang 223,000, buinan mo binasang 240,000, no. Minus 240,000 nga malabot naton ang herd immunity. Pila na lang, no, ang nalaboton ta? Mga 16,000 na lang para malabot ang 240,000 nga mabaklod nun ang mabakunahan. Ti road to herd immunity nagtadugay-dugay, no. So total of Bacolod noons nga nabakunahan is 220,442, no. Out of 600,000 nga naton population, no, dapat makabakuna kita mga 240,000. Ini makabanan senyales na ini kag road to herd immunity na. O, tiwat about sa province, ang province may 12 ka mga component cities, no? Kag at the same time may araman, no, sang 19 ka mga kabanuhanan sa bilog na probinsya sa Negros Occidental. Sino nga mga LGU ang agil-il sa gihapon on vaccination ang paghahambalan. Hindi nyo na pag-take for granted, ang mga pandam kag mando sa ato sa presidente kay basi matabo ina. Kung silingunti kamo mga inutil nga mga elected public officials wahay nagatrabaho sang husto since nagsugod ang vaccination naton last February of 2021. Sekta si Bombo Dines Rubica, nung pahag ni Governor Bong Lacson, angot dire. Bombo Dines, may gabi press kamin. Pons, gain, Bombo Pons, Bombo Pons, nagtagkaroon siya si reaksyon, no, si Governor Lacson, no, sining
pagpandam no ni Presidente Duterte mando iya sa DILG nga dapat gaan sang sanksyon ining mga local chief executives o mga mayor nga sa gyapon may manubo no sa vaccination rollout no sa ila banwa or syudad no muning pandam no sang presidente sing tinlikdan nga adlaw. Bumpos kay naman diri sa probinsya as of last week no sa October mga kwan bumpos mo kung tanaw naton di mga 21% pa lang no sa aton sining populasyon sa aton diri targeted nga 70% sa population. Pila ka percent? 21 pa lang bumupos. Okay. Por lang last week pa ni sa October, ti Pablo Grosbong ti nagkaangat-angat naman no? Bumupons, no? Kaya aton diri ang kung taon bumupos ang total population sa Negros Oriental is 2,607,000 plus, no? Ang 70% sining herd immunity nga target is 1,825,000 plus. Sa itong last week, bumupos sa pag-interview naton, mga 377,000 plus individual ang vaccinated na diri sa probinsya. Represent is 21%. Last week pa ni. Nakalabay ng ligan ng semana, posible nagsaka na na bumupons. Pero kung iligan, ito yung lawag ito itong top 10 ganing mga LGUs, yung may mataas nga number of target population ng na-vaccinate, na nabakunahan na bumupons. Pero may ara pagidya sa mga LGU diri sa atong probinsya nga may manubo pagani bumupons ang percentage sa mga number of vaccinated. Ila siniyang banuma bumupons. Nga mo ni kay nasunod kay Governor Lacson nga ti kuno mo ning mando sang presidente nga kuno anay nang kuno pwede pa lang no ibaloon anay abi sa LGUs ngina kung anong rason nga manubo ang target na manubo so parang ang number of individual o number of resident yang pumuluyo nga nabakunahan. Nubo kay basi tamaran ang mga local officials, selected local officials nagapabaya. Nubo kay basi hadlok man sila sa COVID. Amo na ang dapat ni Governor Lacson. Ibaloon ko anong rason. Kahit kung like Debbie Bumpos sa Highway Overnight City. Ito, ang manapla do problemado gito kay damo gito hindi magpabakuna ti siling ko. May mayor da, may vice mayor da, may mga councilor da, may city municipal health officer. Nano hindi na may ganyo ang tawos na? O araw pa? No, kung depende sa diskarte. Diskarte. Hindi ba silang hindi ang tao, hindi nakamudayon? Tinontre. Anong imuon? Amo na sunod sa kay Governor Lacson ti baloon na ko anong mga rasones nga tuman kanubo, no? Kag kung mabala anong rason, ti gaan solusyon imuan sing plano kung anong himo kung amo na bing rason nga nubo ti anong pwede ta nimo. After sina kung wala pa gid sing agresibo ang resulta, siya di that time na doon nga pwede ta ma-sanction mag-aanta sa penalidad ang LGUs, ang Chief Executive da, Mayor Dabi, kung despite nga tagaan sa tsansa, ginibalo ng rason kung nga manubo dira ang vaccination accomplishment siya banwa o syudad, ay pagyapon mag-increase. Muna na, it's time na nga pasagton siya. Mumpos kiti kung nabala naman natin di sa probinsya ti Balata, may 31 ka mga GIOs, panuwa kang syudad. Iban sila diri nga mga like northernmost, Balata man, mga Toboso, Escalante, Calatrava, San Carlos, may mga barangay nga mga malagyo gid sa Kabukiran. Ambot ko na nung problema nga sa mga munang lugado, manaburubong turnout, abay na muna pastada, tanong imuon dara sa inyo Diyos.
Inganyuhon, servisan ng ilang mga residente dito sa mga parpang barangays, dalon sa ubos, dalon sa sinto, sa bakurahan. Muna black nito may nabubusing mga rason nga iban hindi magpabakuna o wala bakunahan kay kalagyo sa gitaran. Mga tigulang na bido iniibol na naman sa travel sa malagyo ng mga distansya. Ibaloon ko na muna, tigaan solusyon sa LGU, sugaton, padalaan sa lakyan, or kaduan mismo, no? I-house to house ang vaccination. At hindi mo na sinisi Goblak. So, ibaloon tanay ang rason. Nakati okay lang yan kundi ka sa mga LGU, sabi nga, divided niya sa mga hinterlands, diba na tumumpos, like ni Madag ko nga syudad daw, nagko man na gani ang mga outcome mo. Po sa mga malagyo nga banwa, daw gagagmay sa turnout, no? Bombo Pons, ari ka din na kiba, mga data din yung nakaptan pa sa Nicole issues ang naligad niya last week sa October, nga diri sa example Bomposo ang banwa sa Tubuso, no? May arasing total population nga 43,975. Ting 70% diri nga target is 30,789. So, par bumupon sa last week sa October, ang vaccinated pala niya sa Tubuso. Sa 30,000 plus nila nga 70% population, ang vaccinated pag siya, sobra pala yung 2,000. No? 9% pa lang sa ngilayan na target. Kanubo-nubogin mo, Pons. Tanong rason sinagrabe. Nga muna, tibalaan ka ba ang Tubuso? Ang mostly sa mga barangay nila nera sa Kabukiran. Mga tinong rason nga nubo. Muna, hibaloon ka, gaan solusyon. Pero kung di pagid niya mag-update o mag-upgrade ang number of vaccines sila, yung muna na Yes. So, base siling ko, wala sila bala nag-perform despite gitagaan sa tsansa. Muna na yung pagtanaw ni pagsabat ni Gov Lacson, hindi man guro pwedeng gaanti ka din sing sanksyon. Kung sabagay mo post, kilawig naman mo. Pila nakbunulan na vaccination naton din yung patigayon. Doon sa probinsya, daw wala man ta ginakulang sa COVID vaccine. Bastante man, may nag-abot man na every week yung mga bakuna din sa aton na probinsya. So, despite may mga LGUs doon, may mga manubo gyapon nga turnout sa vaccinated nila nga mga residente. Bombo, Pons puti kung ito, punto sa mga dalag ko nga syudad, yung mga ari lang diya sa lapit sentro, di bakitaan ta naman, kadako man niya sa ila turnout. Example, like sa Silay, ang Silay is number 2 sa may pinagkadamo o nga mga number of target 70% sa populasyon, nga nabakunahan na. Yung siling ka Silay City, may mga barangay man sa sa mga nabukid, pero hindi iblatama siling kalagyo, ganyan nga so, tagpilaplak bungyod ka doon mo, no? Like sining mga Tubuso, Calatrava, Escalante, mga bukid na niya mga barangay mo, maniguro isa sa mga rason, na doon kanubo sa yung turnout, no, sa mga sining mga banwa. Bombo, Pons puti, ang guwa sila din nga daw gaan na tempo. Ini mga GIOs, nga daw so far, rubo gyapon na turnout, then na, matok pa ang section kung wala gyapon sing improvement, Bombo Pons. Mamatihan ta, no, ang pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. I think what should be done is first to determine what is the cause. If at all there's a shortfall, no, or much to be desired as far as vaccine rollout is concerned. Identify it, come up with the solutions. Only then maybe you can sanction if it's not being followed by the LGUs, no. But right now, I don't think it's right, no, to sanction them because nobody wants to delay this. No, there are reasons why National Capital Region is almost 90%. There's a reason for that, and we all know that. And we also know there's a reason why in the provinces they're lagging behind. We also know that, no. But anyway, let's identify
Let's identify the situation, the problems. Only after that, can we sanction the LGUs if they do not fund. Definitely to hasten their vaccine rollout. In Negros Occidental, again, there's so much left to be desired. We have to also push for that. But in my case, because of certain areas that have not even covered much of the A1 to A4 or A5, I think we should also focus on that. But for areas that are already doing well, then they can start doing the PEDVAX. Abang po sa mo to ang komento ni Governor Lacson. Ibilong din ang Lacson para sa National Region, wala mo lang pag abot iya sang vaksin, halos 30% iya sang vaksin dito una sa National Region. Kuti una man sila yan abot lang herd immunity. Hindi nila sa mga probinsya, wisik mo lang kita dre. Umana po kung ano magabot ang vaksin, ina-roll out mo na sa mga LGUs. Kaya sabong na bastante menta sa vaccine ang problema kung wala buhin. Sa number of COVID vaccine, nag-abot sa itong probinsya may problema abong Pons. Kaya natin, sige ang roll out natin. May vaccination ko sa mga LGUs, may vaccination ko dito sa residence negrense. Sige na yan. May mga schedule every week, 3 times din sa ato na negrense residence sa mga LGUs every day. Sige man na. Ito, bot naman ito nung dapat ibulon talang rason kung may ara gidya si mga LGUs manubo sa Japon ang turnout sa mga vaccinis. Bumpos po galang siguro nung dumante last week nakasugod na magkita o kung this week nasugod na kita pagbakuna sa aton ng mga pediatric 12 to 17 kasi siguro madugan-dugangan naman ang number of vaccinated individual dari iya sa probinsya sa Negros Occidental Bombo Pons. Laton tayo kung kung may mga arigi man kita dari LGU sa Negros nga masite siyang DILG nga tumay kanubugid siyang vaccination turnout, ibalon ta kung anong mga instruction ka anong posible ay nga mga rekomendasyon sa mga LGUs to improve sa ila si number of COVID vaccines Pompon. So para sa mga adlaw padahil nga nagubong COVID cases ang Negros Occidental as of November 5 p.m. Ang ato active cases diri sa Negros Occidental naglabot na po sa 2,136 every day. Naganubo kita sa active cases sa COVID-19. So, mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, yan sa Bumbudenes, Rubica, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Para sa Bombo Radyo Bacolod, Philippines Standard Time, 40 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8. Mga pinakaligtas update sa bay sa vaccination sa probinsya sa Negros Occidental. Buloon ta niya. Sa taon ta ni mga LGUs ko, kundi ni mga LGUs ang may ara sang manubo nga turnout sa vaccination and ti baloon ta man kung ano ang mga rason. So dapat justifiable ang mga rason, kung nga ang ti tuman kanubo ang turnout sang ilang vaccination. Minuto sa nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi rin sa aton nga pagparaga. This time, aton nga pagpapati sa aton nga special feature. Opo sa kay Bombo Just de Jesus Madrigal ang 123rd nga celebration naton sa Negros Day. Enjoy naton subong daw holiday kita kagula sang opisina sa mga pampubliko nga mga opisina. Isa sa gobernador diri sa aton sa Provincial Capital kag sa City of Bacolod. So, pati antang Negros Day kanwayan sang probinsya sa Negros Occidental sa mamanog sakop nga madumuluong Katsila. Ang gintingog nga persa ni General Recito Lacson kag at the same time ni Juan Araneta. Dati mga Katsila na kuan man sila sa mga paklang sang lubebla nga gipangpintahan sang itom. Kaya binila ko kuan ini abi nila mga lagba nga armas sa mga Pilipino. So at the same time amakan ginpintahan ginrolyo na kay pintahan sa itong binila mga bomba
So, Negros Revolt in short. At naton si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Subong adlaw, Nobyembre 5, ginadumdum naton nga mga pumuluyong Negrosanon ang isa sa pinakamaragtasong hitabo sa aton pinalanggang probinsya, ang Negros Revolution, ukon ang ginatawag al 5 de Nobyembre. Karon nga kiwatan diri sa probinsya, orihinal nga ginatawag Negros Revolution ukon Negros Day ukon al 5 de Nobyembre nga isa ka political campaign sadto nga gindihon sang gobyerno sa isa sa Negros diri sa Pilipinas. Ang ini nga gobyerno nga sekreto nga gindevelop kag ginpadalagan sa mga tumandok nga mga negrense amo nagpukan kag informal nga nagtapos sang pagkontrolar sa mga dumulong katsila sa isla sa sulod lamang sang malipot nga panahon. Ang bago lamang sadto gintukod nga Negros Republic nagdugay sa sulod sang 3 ka bulan. Ini matapos ka nag-abot naman sa isla ang puwersa sa mga Amerikano sa tuong Pebrero 2, 1899 nga amo naman ang nag-utod sang kahiluwayan sang isla gikan sa mga manugsakop nga mga dumuluong. Sa tunga-tunga sa Agosto tuig 1898 sang naglapta ang bulubalita nga may nagaduging nga pag-ibwal sa bahin sa mga tumandok nga mga revolusyonaryo sa rehiyon sang Visayas kapila ka mga pari sang parokya ang nagpinalagyo kag nagpalalago sa Iloilo. Sa mga panahon ang mga Negrense revolutionaries nagsinugtangnay nga magpadagan sang dululungan nga pag-ibwal nga pagasuguran sa Nobyembre 3 sa tuig 1898. Ang grupo sa mga revolusyonaryo sa norte nga bahin sang probinsya pagapamunuan sadto ni Aniceto Lacson, isa ka sugar farmer sang silay upod sa iya deputy commander nga si Nicolas Gales. Sa sur naman nga bahin sang probinsya ang revolt pagapangunahan sa taga-syudad sang Bago nga si Juan Araneta upod sa deputy commander nga si Rafael Ramos sang Himamaylan. Nobyembre 3, sang nagpadulong si Aniceto Lacson sa silay. Ang komitiba nga gintukod kag ginpamunuan ni Lacson gilakipan na day Nicolas Gales, Leandro Luxin kag Milicio Severino nagsapol kag nagdesisyon nga suguran na ang pag-ibwal sa petsa 5 sa Nobyembre sa amo nga tuig 1898. Ila gilayon nga ginpabalo sang sekreto ang leader naman sang hubon sa sur nga bahin sa probinsya nga si Juan Araneta. Nobyembre 4, sa isa sa mga asyenda ni Juan Araneta sa Baryo Maaw Bago, iyagin panugyanan ang tanan nga mga alkalde sa Southern Negros nga suguran na ang pag-ibwal sa masunod nga adlaw petsa 5. Sang pagkahapon, isa ka babayi gikan sa Kabangkalan Norte ukon nagkaroon na nga baryo sang Eustaquio Lopez sa Silay ang nagpahibalo kay Padre Tomas Cornago angot sa hana nga pag-ibwal sa mga tumandok. Ini sa pihak nga nangin sekreto ini. Gilayon nga nagpakiginunanon ang pari sa Yabian nga si Doroteo Quiliama kabeza sa amo nga baryo kag gin-verify ang yanabaton nga balita. Apang, wala naman inisang hinalungong. Sa mo gihapon nga hapon, may armadong grupo nga naglinabay sa mga asyenda sa Silay ka nagpadulong sa amo nga banwa. Ang Guardia Civil sa Silay napaslawan nga mapabalo ang ini nga balita sa ilang nga mga upod sa Bacolod. Bukod isa ka adlaw antes pa man, natigayon na nga mautod sa mga tumandok nga mga rebelde ang mga linya sang telegraphs sa mo nga lugar. Sa nagabot ang petsa 5 sa Nobyembre sa tuig 1898, aga sadto sa nagsugod na ang ginplano nga revolt sa sentral kag norte nga bahin sa Negros. Tubtob nga naglabot sa mga kabanwahanan sang probinsya, kalikip na sa San Miguel kag sa Cadiz. Sa Silay naman sa bahin sang Spanish garrison nga ginapamunuan ni Lieutenant Maximiano Correa. Gin pakigbahinan ini sa napulo ka mga Spanish cazadores ukon Spanish hunters kag 7 ka mga Filipino civil guards. Ang ini nga yara na hamtang sa sulod sa municipal building. Apang sa ulihi, nagsungka ini sila nga wala naman lang nagbato matapos sinadlukan sang ila na ibaluan nga determinado ang mga tumandok nga sunugon ang ila ginatiniran nga building. Samtang ang parish priest sadto sang Silay sa norte nga si Padre Eulogio Saez kag ang negosyante nga si Juan Villaplana kaupod si Jose Ledesma ang nagduso sa pwersa sa mga katsila sa ila lugar nga untaton na lamang ang inaway kag hindi na
magbato pa. Sang ulihi nagpasugot ang mga dumuluong apang sa isa ka kondisyon agud nga hindi sila mahuyan kag iniamo nga ipagwagid sa official records nga may natabo nga capitulation ukod pagsungka sa ilang nga bahin apang ini ang resulta sang madinuguon nga pag-ilinaway kung sa din madamo ang nagkalamatay. Napulo tanan ka mga armas nga Moser, kapito ka mga Remington rifles ang ginpangsungka sang Spanish garrison. Sang ulihi, isa kahayahay sang Pilipinas nga gintahi ni Olympia Severino kag sa iya mautod nga mga babayi ang ginpawagayway sa nagdaog nga pwersa sa mga tumandok diri. Samtang diri sa sentro sa Bacolod, ang Spanish governor sadto sang probinsya nga si Isidro de Castro ang nagpadala sang pwersa nga gilakipan sa 25 ka mga cazadores ka 16 ka mga civil guards agud nga magpakigsumpong sa mga rebelde nga yara nagakamping sadto malapit sa Matabang River. Pagkalipas ang malipot nga pag-engkwentrohanay, nag-isol ang pwersa sa mga dumuluong. Bilin ang iladuha ka mga miyembro nga nagkalamatay. Tubtob nga nagdesisyon si De Castro nga maghimo sang stand sa Bacolod Convent uko nagkaroon nga Bishop's Palace sa Bacolod San Sebastian Cathedral kung sa diri naman nagapanago ang ginatos-gatos ka mga pamilya sa mga katsila. Sila ang naghulat sang pag-atake sa mga tumandok apang wala sang may natabo. Samtang sang petsa sa 6 naman sa Nobyembre, aga sadto sang ang mga rebelde nag-abanse na padulong sa Bacolod. Ang hubon ng Lacson kag Goles amat-amat ka nagpadulong sa sentro gikan sa norte kag ila gintabok ang Mandalagan River. Samtang sa sur nga bahin sa probinsya, ang linibo-libo naman nga hubon ni Araneta nga nagabilit-bit sa mga bolo ang nagapanong padulong sa Lupit River sa southeast portion sang Bacolod. Bangod sang kakulang sa armas, nangin maalam ang mga revolusyonaryo. Naghimo sila sang peke nga kanyon nga human sa ginlukot nga mga amakan nga ginpintahan ito nga kon sa layo daw mga dalalagko nga kanyon kun tulukon. Dugang pa, ini sila nagpanghimo sang rifles nga human naman sa kahoy kag lubi. Ini nga mga peke nga mga armas amo ang nagpakurog sa mga dumuluong katsila. And the bluff worked. De Castro was persuaded that it was useless to defend the capital. Samtang si Jose Ruiz de Lozariaga, isa ka mangaranong nga negosyante, ang ginpadala sa pagpatunga sa duha ka hubon sa mga tumandok nga rebelde sa mga dumulong katsila. Sa among nga hapon, nakitanay ang mga representante sa duha ka hubon sa dako nga balay ni Lozariaga para sa isa ka importante nga pagsinapol. Ang delegasyon sa mga rebelde ginlakipan nanday Lacson, Araneta, Goles, Lacsin, Simeon Lezares, Julio Diaz kag Jose Montilla. Sa sulod sa isa ka oras nga paghinambalanay, ginkasugtan sa duha ka hubon ang pagsungka na sa lubos ng Spanish troops, kalikip na ang pagsungka sa ila defensa, subong man mga armas kag komunikasyon kag ang pag-uli sa public funds sa panibago nga gobyerno. Ang petsa sa 6 sa Nobyembre sa tuig 1898 amo ang adlaw kung sa di natapos ang natabo nga revolusyon diri sa Negros. Sa dokumento sa pagsungka, ang mga nagpilirma sa bayan sa Makatsila amo sanday Isidro de Castro, Braulio Sanz, Manuel Abenza, Ramon Armada kag Emilio kag Domingo Oreta. Sa bahin naman sa Negros Revolutionary Forces, ang mga nagpilirma gilakipan nanday Aniceto Lacson, Juan Araneta, Leandro Locsin, Simeon Lezares, Julio Diaz kag Jose Montilla. Sa kabugusan, 47 ka makilala nga mga Negrosanon ang nagdihon kag nagratify sang konstitusyon agud nga makatukod sang panibago nga republika. Ang mga nagpilirma naman diri amo sanday Aniceto Lacson, Juan Araneta, Simeon Lezares, Antonio L. Jaime, Eusebio Luzuriaga, Nicolas Goles, Agustin Aminabar, Rafael Ramos kag Rosendo Lacson. Sa karon may makitaan nga marker sa syudad San Silay bilang pagdumdum sa natabo nga Negros Revolution sang petsa 5 sa Nobyembre sa tuig 1898. Bisan ang dalan diri ginhingadlan 5 de Nobyembre. Ang nasambit nga memorial marker yara makitaan sa lugar kung sa dinahamtang sadto ay isa ka drugstore nga amo nang hideout sa mga tumandok nga mga revolusyonaryo kag kung sa diin ila diri tago nga ginplano ang nangin madilagon nga pag-ibwal batok sa mga dumuluong
Bagong Katsila. Ang al 5 de Nobyembre Memorial sa Syudad San Silay ginalkipan sa isa ka authentic Spanish colonial era cannon na gindonar sa isa ka nagaingalan Claudio Acol Jr. Samtang ang Nobyembre 5 gindeklarar sang sadto presidente sa aton pungsod Corazon Aquino bilang non-special holiday sa kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental pinaagi sa Republic Act No. 6709 nga ginpirmahan sadtong Pebrero 10, 1989. Natabo nga Negros Revolution sa Nobyembre 5, 1898, tubtob Nobyembre 6 sa amo nga tuig nga nangin kabahin sang Philippine Revolution, diri nagapakita nga nangin maisog ang mga tumandok nga mga Negrosanon, mga maalam kag may diskarte agud nga malutos ang mga dumulong. Rason nga naangkon naton ang kahilwayan. Sa paglipas sa madamo nga panahon, madasig nga nag-uswag ang aton probinsya, ang Negros Occidental. Balay sa mga maisog, lugar sang katahom, probinsya sa matamis nga tubo, rason nga ginayuan bilang Sugar Bowl of the Philippines. Sa diin ka makakita sang matamis nga yuhong umapalibutan sang mga linay nga matahong nabatsagan mo na bala ang mainit nga pag-angga sa Negros lamang naapyan ikaw tanan makakita natilawan. Para sa anibersaryo sa pagdumdum sang Negros Revolution, ukon al 5 de Nobyembre, special feature sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Dali na agot aton makita sa Negros may tubo, sa Negros may tubo, sa Negros may tubo. Kag madami pa. Sige, no? So, salamat kayo sa kay Bombo Justice Madigan. Aton sa rin nga magkabang special feature, no? Sa Negros may tubo kag madamo pa. Negros Day! Patay 3 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. By the way, kinapanawagan naton dira, no? Kung sa matag permanente naton, no? Ang nawigit nga wallet, no? Mayroon nga cash. Baka patukotani sang gasol, no? Bisan di na balik ang kwarta, mabalik na importante yung dokumento, no? So naging na sa ginapanagyan ina ni Renato Alog, Block 15, Lot 23 sa Granville Subdivision, Phase 1, Bansilingan, Bacolod City. Palihog sa nakakita sang wallet, no? So ito over lang dire makabaran sa bahin sang Bombo Radio, no? So para sa ibalik man naton iya sa tag-iya ang ining nasambit yang wallet nga nawigit, no? So at the same time nawigit man ang wallet, no? Ni Philemon Vergara. Contact number niya 0938-806-5067, no? May mga ID o kung pwede ako mo kakadto sa GJVC Construction Company sa Magsaysay Street, Singkang, Bacolod City. Pagkitaon lang si Alona Aragon Vergara, no? So nawigit man ni ang wallet, no? May mga driver's license dira sa wallet nga nakapulot, no? Sang dira sa area sang Sigasco, no? Nawigit gamay importanteng may ID, may driver's license, no? Kamay kwarta patungo 2,300. Di mas hindi ako na mabalik ang kwarta, pero ibalik lang ang wallet kay mga IDs, no? So Mr. Inini Ma'am G Vergara, Ma'am G Padilla Vergara, taga barangay Sumagman, no? Dire sa may syudad Isang Bacolod. Paano po thing, no? Basta sa sur. So mga nawigit ng wallet, para lang turnover dire sa Bombo Radio para ibalik naton ina sa tag-iya. So kada 5 minutos na nakaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Oy, by the way, mahatag ta mga panganumdom kay karon, no? Wala gali kita sang bombo anay sa gabi subong.
mga technical adjustments sa kita nga patigyon no? So balik kita buwas. So meaning to say after sang Santos nga Rosario ma-sign off ang Bombo Radio Bacolod. Matag na tama panumdom no? Wind up kita sa aton nga pagpalagad pagkatapos kita magsani. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Paradyo Bombo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdom gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media. Paradyo Bombo. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Ato sa naman sorte nga Daily Joe winner pagkabing punto alas 9 na sa kabila sa aton sa rin kapagparagad upon sa aton nga FDA representative no sa Rodel Longares gen verify wow swak na swak why gitsang palsong iya sa rin nga proof of purchase ang gamit no Silver Swan iya sa rin nga proof of purchase ang gamit yung mga kabiyanan sa aton nga mga kabombo buenas kid no masertigid taga Purok Everlasting Barangay 29 Bacolod City. Purok Everlasting Barangay 29 Bacolod City. Congratulations gid sa kay Mary Ann Z. Gostilo.
Mary Ann Sigustilo, daog ka ng 500 pesos sa cash, kag 650 pesos ka worth ng gift pack, kag kabukusan nga 1,150 pesos tanan. At kung sa Bombo Radio buwas on or before 8 o'clock sa agad, dala 2 ka ma-valid IDs. Kung pwede pang photocopy mo na ina para sa pag-claim sang ibong premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. Sa liwata, Mary Ann Zigostilo sa Puroka Everlasting Barangay 29, Bacolod City. Congratulations! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin-sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiwan sang tig. Paradyo Bombo. Pabalik na sa aton nga pagparaga 5 minutos sa kaligid sa taknang alas 9, ha? So after Santos nga Rosario karon, no, ma-sign off kita anay. Subong na ni nga gabi pero buwas no, balik kita ang bumaray sa gabi after sang Santos nga Rosario. Sige, lalaan natin sa ringit sampo no, din sa aton nga pagparaga. Standby na sa Santos nga Rosario. Bombo, Pons, Espino, nagpasalamat sa upo po na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi.
Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag maghiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagimalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipas siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaa sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus, nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawan ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat na misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagdinagidjadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Dayon si Jesus, nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinigid yatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintagos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang
Ang Santo Rosario, builog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanum from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation.
ease the burdens of the troubled, and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. This network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just for you. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear. With favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone. We need a helping hand. We are here to find the way